Berto, ari lang nako dong. Kung ihi dong o, karag silit-sidlit na dong. Tinaw kayo dong. Dong, Berto, ari lang ako dong. Kay bata pa man taon ko dong. Dali na dong, Berto. Mga abning kamutsay? Hoy mga ganghal, nga ahala niyo yung kapangita si Berto. Gabak na lang inyong labada. Puli ka mo to ka magpanglabada. Eh subong palang prangkahon ta na ka mo. Prangka nga istorya. Si Berto, wala gana. Kaya nadabakan sa inyo nga dukha. Gani, panido pe, pongkok na siya pamati. Kaya subong nga punto por punto. Wow. Tungod, na-notice ko lang no. Tungod nga ang bugas, kamahal na sang presyo. Grabe ang pagsaka sang presyo. Kadamo sang nagkalapas mo. Una nga punto, sa nagligad, isa lang to siya nga alingangan nga pangiingihi. Baw may miga pag siya nga gagagaga. Ginimbitarya kag duha na sila nangihi. Nagpatayog-tayog nga napasirit-sirit sang ilang ihi. Hoy mga pangsot, biskan hambalo nyo pa nga tinaw ang inyong ihi. Wala labot si Berto. Wala ako labot. Wala kami labot. Biskan ano pa ka tinaw sang inyong ihi. Biskan ina mas tinaw pa sa Nature Spring. Kaya nga wala labot ang inyong tsura do mga alinganga. Do mga nayon kamo nga wala na purga. Kaduha ka punto. Wala na gid sang iba nga i-content. Kundiin pa nangin tigulang, amuman kamo kag nangin lang. Ang inyong pamilya, wala labot? Wala na huya sa inyo? Ang inyong kaparintihan, wala sila na huya? Pilang bayad para kamo magpahuya-huya? Kung gusto ninyo magkakwarta, ako may suggestion sa inyo nga duha. Kung nangin dealer, bi ka mo sang panty sang Avon. O kung nang tagtad ka mo sang tangkong, ina sigurado ka mo makakwarta. Sigurado ina iya, inaangin tsakto. Kag hindi sa pagdinamak ninyo nga duha. Ikatatlo nga punto. Sang una, para malingaw ka, malantaw ka sa social media. Kung ginakapoy ka, lantaw ka sa social media para makakadlaw ka. Subong, pagbukas nimo, do high blood doon ka pa iya. Kay sino ni mga nanay, kay sino ni mga lula, kay sino ini parinti, palihog ko himusa. Kay napakahuyaan niya naman kamo nga duha. Amo na gid nakabudlay sa inyo nga pagpangabuhi. Biskan ano lang i-content ninyo para mag-viral ka mo, pilang kita ninyo. Kung gusto ninyo makakwarta, tani naglibod ka mo kamuti nga duha. Hindi kayo magpatayog-tayog sa inyong ihi, magpasirit-sirit sa inyong ihi. Tapos ang balon nga tinaw pang inyong ihi. Tina nga proud gid ka mo, kung ang inyong ihi sulog pa. Ti ano karon kung tinaw pang inyong ihi nga duha. Wala ninyo imna?